Mayong hapon Western Visayas kag Negros Occidental, pila ka mga residente sang barangay Bacau, Mandurriao nagakabalaka sa pagdamo sang lamok sa barangay. Mga water hyacinths sa Dungon Creek ginatudlo nga breeding place sang lamok. Si Kim Salinas nakatutok. Ini ang 8 ounces nga baso. Masarangan inipunon sang lamok kamatipon ni Christy kana adlaw. Si Christy ang nag-aistar malapit sa Dungon Creek sa barangay Bacau, Mandurriao, Iloilo City. Ang mga lamok ang nagakatipon sini matapos mapatay, pinaagi sa katol kag electric mosquito killer. Hindi na niya lamok nga libo-libo lang. Ambal sa bata ko, Mama makangiridlis na niya. Mama do makingido mangikagid siya sa kadamuon sa lamok. Tuman man ang kabalaka ni Oliver nga madengge ang duwa sini ka bata nga edad 11 kag isa ka tuig bangod sang pagdamo sang lamok sa ina barangay. Gamitan ko na sa ganisar sang mosquito net na bala. Hindi Japon, Japon gadamo. Mis ka maglabay kung gabi, makita mo gapurong-purong lamok. Ginalantaw nga kausa sini amo ang madamo nga water hyacinth sa creek nga ginapangitlugan sa mga lamok. Sunod sa punong barangay, Enero pa lang sa natulupangdan ng problema. Ginayon man niya repetigayon na sa pagpanglimpyo sa creek kag ini ang mas pasangkaron pa. Ginlimpyuhan naton dito, naubos naman naton kahapon dito ang mga water lily nga ato dito. Sige ini ang ato no every week may ara kita sibak diri. Ginakabig alarming sang Iloilo City Health Office ang kanabuon sang lamok sa barangay. Magapatigayon sang misting ang Iloilo CHO sa lugar sa Biyernes. Kung open area no mga water para tani ma-stop naton ang mga mosquitoes, usually nagabutang kita larvicide. However, hindi na naton mabutang kasi syempre ginaprotektahan man naton mga isda nga nagastay digto. 5 ka kasos ang dengue ang na-record sa barangay Bacau humalin Enero tubtob Marso 15 subong nga tuig base sa datos sang Iloilo CHO. Isa lang kakaso ang na-record sa barangay sang 2024. Ang barangay man ang isa sa may pinakamadamo nga kaso sa balatian sa syudad subong nga 2025. Kahapon, may na-record nga dengue case sa barangay Bulilao sunod sa Iloilo CHO. Rason, ngaugot nga ginatutukan ang dengue cases sa mga barangay nga ginaagyan sang creek. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.